Medical insurance para sa mga regular nga empleyado sang Iloilo City Hall ginaduso ni Mayor Jerry Treñas. Samtang Iloilo City Government nagpirma sa Kasugtanan upod ang maritime industry para sa dugang nga disaster training. Ginaduso ni Mayor Jerry Treñas ang dugang nga medical insurance para sa mga regular nga empleyado sang Iloilo City Hall. Magluwas sa PhilHealth, luyag sa alkalde nga mayara pagit sang magamit ng mga empleyado in kaso nga silang ma-ospital. Ginapapangitaan ko pondo para sa medical insurance para sa tanan nga regular employees. This will be similar to the medical insurance na man sa amon sa muna sa House of Representatives. Meaning to say, ang tanan nga regular employees, aside sa ilang PhilHealth, may harap sila medical insurance. Sa haron, mas sobra na 2 milyon ang regular nga empleyado sang Iloilo City Hall. Nakahimo naman sang presentation ng Coco Life para sa coverage sang ilang medical insurance. May ato nang in-present sa aton ang Coco Life, and we are very seriously looking for that, for the funds for that. Tarawon ta kung may ara sila ka-year nga policy. Kung maaprubahan kag mapangitaan sang pondo, ginalauman ang implementasyon sang medical insurance sa tunga-tunga sang tuig 2023. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol. Nagpirma sang Memorandum of Agreement ang Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas kaupod ng Philippine Transmarine Carriers Incorporated. Katuyuan sa kasugtanan ng mga pagdiyon sang dugang nga trainings para sa disaster preparedness. Luyag ni Mayor Treñas mangin learning hub ang syudad sang Iloilo para sa disaster risk reduction para mangin resilient ang bugos ng Western Visayas. Nagkalain-lain nga trainings ang lauman suno sa partners ng syudad. To prepare the community in any disaster. So we're training trainers to train the community to be ready in case of disaster. So we will also have programs for firefighting, life-saving, and these sort of things. So we also be providing an app so that the community will be aware if there are calamities coming in. Ginpakilala man sang grupo ang app nga Project Rise sa diin makabulig ini sa pagtumod sang real-time updates sa naglain-lain nga disaster situations lakip na ang daily monitoring. We see the value of providing a lot of opportunities for Ilonggos when it comes to disaster preparedness. We value also the effort and support given by the local government, particularly through the support of our Honorable Mayor Jerry Treñas to prioritize disaster preparedness as a key to ensuring that communities would remain resilient in face of disasters and hazards. Ginakalipay gid sang CDRMO o City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ining lihok sang lokal nga panguluhan kag ginalauman gid nga makabulig sa mga komunidad kaangay sa mga coastal barangays nga masami amo ang apektado sa storm surge kag mga bagyo. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.